digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Buisit. Nga nagtaas pang BP ko man. Do okay man ang pamatsyag ko ah. Hindi ako magpasugot siniyang hindi ako makapabakuna sa buong adlaw. Man, na-imagine ko na nga daan nga nagahapi-hapi ako sa balay. Kag nagainom, kag nagakaon sa manamit nga pagkaon. Gusto. Para magnubo ang BP ko, mainom ako sa ginatag sa una sa ako ni Susang nga panubo BP. Nga bag-o ko lang ni nadumduman man. Anay ka bala? Ito talaga pila pa man si Matan ah. Mabakal ko bulong sa pharmacy. Uy! 130/80 na ang BP mo, sir. Oo, Dok. Paano hindi magnubo kay? Kadako sa miligram nga ginturos ko? Siling ko na gad si imo, Dok eh. Na-stress lang ko yung kaina. Muto nga nagsaka ang BP ko. Baw! Daw hindi gid ko kapati ba? Tatlo gid ka beses kagina nga 100/80 ang kwa ko sa imo, sir. Nagapala mula kapag gani. Abi ko kung ma-stroke ka na. Hindi na yung matabo, Dok ah. Nag-relax lang ko to sa igado ah. Nag-deep breathing ko bla para magkalma. Amo ning resulta oh. Pwede na ko ma-injeksyonan, Dok? Ate, pwede gid, sir. Congratulations! Kap, ano nang amon vaccination card do ah? Oh, Uy,
Inyo matuod vaccination card kag sang imo alalay nga si Mat Antagoy? Uy, Santiago galing matuod mo nga ngalan? Hindi na lang pagbasaha ang ngalan ko ka pa. Kagang edad ko. Kilala ko yung daan bilang si Tagoy. Kag matuod naman galing nga ngalan ni Matan, si Ronaldo. Ay nga nagmatan ina siya. Daw mataan tsuraya mo. At himayo, bumayo gid Tagoy. Nalipay ako nga nakatapos kamo sa pagbabaksin. Di, Kap, Hmm. ang ginhambalan ta ha. Wala ko yung malipat sina. Pero hindi ka gid magpanukid na tungod sini ha. Ikaw gid bala Tagoy ang ginhatagan ko sang kwarta. Ang ibandere nga mga tawo ni 5 wala gid sa minabaton. Ikaw lang gid kag 10,000 pa. Uulat ka lang anay diri Tagoy ha. Kay kuhaon ko pa sa auto ko ang kwarta. Tagoy, ari na. Uy, naano ni si Tagoy? Nga nagauy-uy ni sa prungkuan? Ay, Tagoy! Huy, bugtaw! Hindi. Nagahuragok pa siya, ho? Ay, naano ni siya man? Nagkuha lang ko sang kwarta sa auto ko. Tapos natulugan na siya. Ay, anay ka. Bag-uni sa nabakunahan mo? Hindi. Base kung epekto ni sang bakuna. Ay, nurse! Oy, sunudan na dire! Buligin ninyo si Tagoy! Huling! Ba? Matan? Nga naghibi ka? Na ano ka? Huling! Gindala sa ospital si Chutagoy! Ano? Oo! Matan, ano tong siling mo? Gindala sa ospital si Buklan? Oo, Chalvina! Ginpabalo lang ko sa barangay. Nga nalipong siya dito. Kag, wala pa makabugtawan sa subong. Bago lang abi kami makababakuna mo. Basi kung ipikto ato sang bakuna. Hala. Amo gali? Oo, Chalvina. Chay, buligi man ninyo ako ay. Hindi ako makaibalo ko na nung buhaton ko. Ay, kaluluoy man sa imo Matan. Pero maayo siguro. Hindi ka tumagkadto. Basi kung malatnan ka sa mga kagaw dito. Hulaton mo na lang kung ano ang resulta. Uling, basi kung kinanglan ako dito ni Chotagoy. Chotagoy! Kaya ba? Kap! Huli na lang to, anay.
Amay na lang di sang nurse mahulat kung anong findings gid sang doktor kay Chuy Tagoy. Ay hindi, Samson. Kinahanglan nga magpabilin gid ako dire. Ako gid nga daan ang nagakumbinser sa iya nga magpabakuna mo. Kagin-bribe ko pa siya sang 10,000 para lang nga madayon ang pagbakuna. Hala! Kap, tanawa ho. Hmm. Si Chuy Tagoy nang nagalakat pagwa sa ospital. Kaupod ang nurse ta. Uy! Uy! Tagoy! Bow, salamat nga buhi ka pa. Dali lang kay sugataon ko sila, Kap. Bow, salamat. Salamat nga buhi pang animal nga tagoy. Wow, mayo gid kay buhi ka Chuy Tagoy. Abi ko anay kung hindi na kita magkitaay mo. Daw sa gago kablamatan. Sino nagsiling si imo nga mapatay ako? Sila man ni Kap Choy. Grabe ganing kulba ko Choy mo. Pero ano gid na natabo si imo Chuy Tagoy yaw? Nga gindala kanila sa ospital? Tungod ato sa bulong nga panubo sa BP. Naginom ako sa bulong para nga manaog ang BP ko. Kaga amo na nga nabakunahan ako. Kag tungod ko lang pagid ang tulog ko sang nagligad nga gabi, nagbati ang bulong. Ang side effects niya gali, matuyhon ako. Amo na nga nalipungan ako sa barangay hall. Amo ka Chuy Tagoy? Oo. Kahuluya gani Hamak mo gindala nila ako sa ospital. Pag abot ko to, nagbangon malang ako dayon Kay nadula man ang katuyo ko mo. Sikat ka rin si imo Chuy Tagoy Oo Sikat sa kahuyanan Pa? Ari ang 2,000 imo ni. Abaw, 2,000 Chuy Tagoy? Abaw, makabakal lang gani ako sinisang t-shirt kag dilargo nga bag-o. Kap, wala ka man sekretarya diri sa barangay office. May ipatigayon ko tani, Kap. Hindi ka ganiya maginulsol siya, Kap. Kay mapisan siya katama kagabuot pa. At sige abi, pagkantua sa dire. Ay, salamat, Kap. Sulod na! Oy, dali lang Samson, dali lang. Oh, ara na sa kapo. Ay, maayong adlaw. Ay, kalaba siya buhok. Kag kalaba man siya palda. Ano ni siya Samson, madre? Ay, hindi, Kap, amo ginasaya, Kap. Kap, amo ni si Maria. Aria? Pungko. Salamat, sir. Pwede mo bala kakaso nag-imo nga face mask? Gusto ko nga makita ang nawong mo. Ay, hindi, Kap, dapat ginatakod gani ang mask kay ti amo na yang protocol subong mo. Hipo Samson. Kakasta ang face mask mo, Maria. Oo, sir.
Do okay man ang atsura, ya? Pwede na. At sige na. Iuli ng face mask mo kay interviewon ko ikaw. Salamat, sir. Uy, naglisis siya? Hindi, kadamo sa aguting sa unto ya. Oh. Ayatis, ano to? Doon to sa bagis nga puno sang ata. Ang punto na Samson, ho? Nag-uyog-uyog ang bagay sang kadlaw. Pero wala tingog. Baw, tingala ko nga hindi siya gusto nga ipakakas ko face mask ni Maria. Anong natapos mo nga kurso, Maria? Secretarial graduate ako, sir. Ote, sa anong ulihi mo nga ginubrahan? Sa parlor, sir. Ay, nga sa parlor ka nag-ubra kay sekretarya ka? Kay may parlor ang kilala ni nanay, sir. Kaginpatigayo niya ako. Amoy na, nga dito ako nakaobra una. Ate, anong specialty mo sa parlor? Panggunting, pangmanicure? Tanan, sir. Tanan? Abuti maayo all around kagali? Oo, sir. Pero tungod sa COVID, nagsira ang amo nga parlor. Pero dasig lang kuya tudluan, sir. I'm willing to undergo training under your supervision because I'm a hard worker. Abo. Uy, diretso nga English ba? Pero wala ka din ba trabaho sa bisan anong opisina bilang isa ka sekretarya? Wala pa, sir. Kung amo ining una mo gid nga profession nga trabaho bilang isa ka sekretarya. Oo, tani, sir. Kung batunon mo ako. Baton ka na. Ay, matuod ka, sir. Ay, salamat, gid ha. Serbisyuhan ko gid ikaw sang may dedikasyon, Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!